Mga residente sang Simon Ledesma kag demokrasya nagahimo na sa mga tikang agud makakinot sang tubig sa tunga sang kulang nga supply. Si Thessalonia Ordales nakatutok. Diri sa Barangay Gyms ang demokrasya haro nagapahunay-hunay ang pila ka mga residente para makalikaw sang tuman nga kainit sa ilabalay. Ano abi kay pati pagpanghilamos kag pagpaligo limitado bangod ginakulang ang tubig. Si Manong Josel ginalon nga tubig ang reserba para sa ila kinahanglanon adlaw-adlaw kay kung tubod sa gripo lang ang saligan wala gid dinhi kuno sang lauman. Mayara sa kagahon, mga 2 AM, matubod siya pero hindi, why bala pressure. May manukan kag sari-sari store si Raul gani wala siya sang choice kundi magpulaw gid kag magbantay sang tubod sa gripo para makatipon sang tubig. Epektuhan yun lang negosyo mo kay amo na kung makapulaw ka, mabugtaw ka pagkaga, hindi ka nakabaligya, adlawan ka naman. Hindi mo nang guwaya. Ang demokrasya kag Simon Ledesma ang duha sa 33 tanan ka mga barangay nga ginakabig sang Metro Pacific Iloilo Water nga yara sa critical area subong nga tigilinit. Naintindihan ko noon na Josel kag Raul nga kulang ang supply sang MPIW halin sa bulk water suppliers pero ang ilahingyo tani masolusyonan nini sa madaling nga tion agod matapos na ginasakripisyo sa kakulang sang tubig. Ay kadugay na masiling nga binula na nga kwan. Amo lang na tubod dya, sapon lang. Pero sa amo na tubod dya. Kayo, natanin nila, ilakwan na, uldo, balanta, may linyo nga pan, pero kayo, tanin nila, kaya tigabayad mo kami. Upod kay Cirilo Renduque, Thessalonia Ordales. 1 Western Visayas.